Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sa umaga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabayan sa Western Visayas. Domingo kitang adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Nagkag-for sa aton sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa Dr. Arvid's Green Coffee. Ang Dr. Arvid's Green Coffee, available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar free. May double action antioxidant ni siya, bagod sa isa ka edisyon sa Kapihan sa Aksyon ato igadulong sa inyo karon nga Domingo, ikatatlo nga Domingo sang bulan sa akansang tuig 2021. Ang aton sini nga mga bisita karon nga aga is bag-o nga nagpungko bilang acting general manager kag project supervisor sang Central Negros Electric Cooperative, no, kung sa Seneco. Actually, nakilala ko niya si ang atong bisita karon ang aga. Sang ini siya ang until now siya pagyapon niya ang of course ang general manager sang Negros Occidental ako ning Noneco bla Northern Negros Electric Cooperative in ako Noneco, formerly ning Vresco, no. Nangin bisita nato ni siya when he was still the Noneco general manager. Kagkaroon duwa na inakaptan Noneco and Seneco as acting general manager kag project supervisor, no. A lawyer by profession. Mangin bisita naton karon nga aga mga kaaksyon si Attorney Dan Pondevilla, ang project supervisor kag acting general manager sang Central Negros Electric Cooperative, no. Aton himbalan rin anong mga plano anong matabo sa Seneco now under the helm of Attorney Danny Pondevilla, no. Sa linya naton is Attorney Dan Pondevilla. Attorney, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Yes, Action Boy, good morning. Good morning man sa aton mga listeners sa aton sikat nga istasyon sa Bacolod. Yes, GM, siguro diretso kita, no? Kay nakatambo ko sa nagligan sa imo bla
hinunaanon sa makatapos ng media kag tumarko interest because I find your angin pastar ni mo bala nga programa nga ipatuman mo sa Sineco daw nakita ko bala kasi ko daw lain niya daw lain ni saya. Anyway, GM, pagpungko naton as acting general manager sa Sineco, project supervisor, nano ang aton pagatutukan sa imo nga pagpungko para sa aton mga konsumidor diri sa Sineco? Yes, Dali lang. Kaya daw signal ko rin ni GM daw pigaw ay, no? Sige, GM, go ahead, be. Daw hindi siya kasulod, Ged. Sige, GM, madayal, di kami liwat. We'll try to give you a ring back. Parang makuha na to, no? Kaya daw may area gro si GM kaya sa nabalaan ko daw kuan ni sa naga-travel siya. That is why nga why kita why kita sang video support sa atong sining pag-interview sa iya because naga-travel siya subong nga mga tinion, no? So sulito naton sang nagligad actually naka-meet kami ni General Manager Danny Pandevilla. Sang nag-meet niya sa pila ka makatapos ng media. So ginplastar niya dito ang iyang mga pagkatutukan nga programa sa iya pagpungko. Yes, GM? Yes, oo. Pasidya na dula ang kwadang signal kita biyahe kita. Pero sige lang, ako subong kapungko in a current capacity bilang General Manager sang Noneco kag Acting General Manager sang Sineco. Now, ang aton mga plano actually para sa Sineco, para sa ihibalo sa aton member consumers, ako kabalugid ko kung ano ang aton handom bilang konsumidor sang Sineco kay ako mismo konsumidor man mismo sang Sineco, no? Ang aton di handom actually sa aton pagpungko nga at least no matter kung nano man ko kalawig or how short ang akon pagstay dira kay ang ako ni appointment is just the appointment coming from the National Electrification Administration kag sa akong pananawan hindi gid siling mangin permanente gid be pero ang aton da even how long or how short ang aton da mag-stay sa Sineco pero at least may ma-achieve kita para sa member consumers ang Sineco. Now ang aton handom para actually sa Sineco unang-una nga mapanubo ta ang rate sa electricity sa kuryente sa Sineco, no? Kaya kay sa lantaw ko tani inang ang Sineco supposedly bilang kumpak kag dako being electric cooperative sa kabilugan. In fact, second all over Philippines ang Sineco sa kadakuon bilang kooperatiba, no? Tani ang rate sini mas manubo kaysa iban nga electric cooperative kay unlike sang Noneco, unlike sang Noseco which is 97% sang iya consumer is residential, ang Sineco is commercial, industrial ang aton diya kalabanan. So dapat tani mas manubo kumpak ang area, mas manubo ang rate sa kuryente. Pero kung lantawon nyo, mas mataas siya kung rate comparatively sa Noneco kag sa Noseco comparing with the electric cooperative. So so amo ning aton ginapananawan nga siling ko dapat ang aton di nga may ma-achieve ta ang doman sa aton member consumers nga mahagan-hagan man ang balayran ta sa kuryente. Now, inang paano ta ni ma-achieve ang pagpanubo sa rate sa kuryente sang Sineco? Unang-una, sa pagpungko ko sa nagligad, amo gining ginhatagan to focus, nagipag-meeting kita sa Core Plan Department, ginlantaw ta ang ila power supply plan, ginalantaw ta ang load curve sang Sineco, kay para at least ang aton makontrata sa power, dapat nakaigo gid lang insakto siya dapat within sa standards based sa mga electrical engineers insofar as the load curve is concerned. Ining load curve nga ginahambal ko para sa ibalo sa tanan kay anang very technical kasi ang ining operation sa co-op. Ang ginatawag nga load curve, may mga oras nga hindi iya pareho ang demand ta sa kuryente, no? Pares mi kun gabi, dako ang demand sa kuryente kay ang tanan galantaw TV, sa ref, halin sa opisina. Pero kung
mag-alas 12 sa gabi hasta naman alas 4 kagahon kumo kay tulog tanan, so manubo ang demand for power. So hindi pareho ang demand for power. So lantawon dapat ang load curve kag dapat ang aton ikontrata ang pinaka-average gid lang dapat nga megawatt nga kinanglanon gid lang niya sa co-op para waay sang may losses nga dako. Insofar as trading is concerned, waay sang may kag ang billing tabi kay ang ginabayaran tani nga rate sa electricity, kung ano ang ginabill sa aton mga power supplier, amo lang ning gina-divide imong member consumers man sang Seneco. So kung manubo ang aton niya generation charges o kung ang aton mga power bill halin sa mga ginakontrata ta nga mga generation companies, dira tama panubo ang rate sa kuryente. Kung lang tawad ang aton GM. Subong sa when you came in sa Seneco, may subragid so hindi kuan ang hindi average ang aton nga gina-order nga power sa mga power generator, sobra ang gina-order naton. Sa nakita ko, hindi man ko maghambal nga inang may over contracting or what, pero ang ako niya nakita ako, why na ko ga-investigate kung ano pabi ang nahimo sa previous, kundi ako looking forward, ginalantaw ko na lang, ginatunan ko na lang diretso kung ano ang nakadapat for the next years based sa pilang pagpungko sa Seneco. Why ko na ginalantaw ang previous, hindi ko maghambal nga nag-over contracting or what, or pasi man may mga kakulangan man sa aton pananawan, sa aton pag-forecast, sa aton demand sa kuryente dira sang Seneco. So pero sa subong niya ako, I'm just looking forward, hindi na ko actually mamangkot. In fact, why na ko namangkot sa mga direktor ko na ano dang mga kontrata ng pang-internyo, basta ako lantawon ko lang kung ano lang nakadapat, kag basta sa subong niya sa akong chimpo ang nakadapat lang ang aton ikontrata sa kuryente. Just like for example, may ari ta man og expire nga 40 megawatt nga halin sa KEPCO by May. So ang akon sa nakita ko base sa akon niya pananawan, ang aton lang niya dapat ikontrata is only 20 megawatt, hindi 40. Hindi 40. So I will no longer renew or extend sa contract na sa KEPCO sa 40 megawatt. Instead mapabiding kita 20 megawatt gid lang. Okay. So kag ini ipabiding ta unlike sa mga nagliligad nga ang aton power supply ginaulo negosyar lang ta. Pasalamat man ta actually kay may mga guidelines na nga ginpasarbi ang aton Energy Regulatory Commission nga dapat may competitive selection process. So subong kita mapabiding kita, ibiding taniya ang 20 megawatt kay para at least makakuha kita sang manubo nga rate sa kuryente, no? Could you imagine sang nagliligad sang waay pa ni ang negotiation, sang waay pa ning competitive selection process, no? Ang mga kontrata nga na-enter ta sa nagligad ara on the average on the 4 pesos and 80 centavos. So ako gahandom nga base sa pagpabiding sa sining 20 megawatt, hopefully gina-process sa subong, hopefully makapanubo ta by another 1 peso sa sinihang aton niya nga ipabiding. So kung mapanubo ta na by 1 peso plus ginpanubuan tang number of megawatt, most likely ang result na mapanubo ta ang rate sa kuryente. Correct. No? Diri ta ma-focus actually ako inang unlike with the congressman tabi sa aton mga congressmen nga nag-focus lang on systems loss, hindi ta dapat ako although hindi taman pagpabayaan ang systems loss, pero ang contribution in so far as rate is concerned sa systems loss kung panubuan mo is only 0.05 centavos ang imo ma-save. 5 centimos lang. 5 centimos lang. Pero kung dirita sa generation charges, ma-focus nga pagatunan ta sa insakto, nga insakto lang dapat ang aton ikontrata. Ang mapanubo ta pinaka-kuan sini mapanubo ta sa rate 1 peso. Could you imagine if we have average consumption sa residential nga 100 kilowatt, may 100 pesos ka nga savings kada bulan. So what na lang na duwa pa na ka kilo nga bugas para isa ka panimalay. So amo nang akon nga pananawan, with more reason sa mga dlagko nga mga establishment, commercial, industrial sa aton mga negosyante,
nga gabiling da tag 2 million. So kung mapanubo ta by 1 peso ang savings actually sa mga negosyante is 200,000 para sa iya bill kung nag-bill kada mga 2 million. So kadako nga bagay nga nga dapat diri taya maghatag sa ngaton focus on the generation charges. Correct. Mangita kita idea kung paano ta mapanubo ang rate sa electricity, no? Kagang isa sina nga nakita nimo is ma-intsaktuhon naton ng i-order naton nga power. Amo nang isa sa nakita nimo. Yeah, that's correct. Ang insakto nga pagtuon nga kung pila lang dapat ikontrata kabalo ka, dapat initun-an sang insakto kay nga may ara ta ginatawag nga forecasted nga mga demand. I-forecast ta kung pila ang demand ta for power for the next 5 years and the next 10 years. Kay para at least ang aton niya kontrata ara sa insakto, no? Using this mga formula such as ang usual ta nga historical increase sa demand niya for power. Dali lang. Kaya daw nadulaan naman sa signal si GM. Hello, sige. Nadulaan naman sa signal, guro. Ara siguro naman sa area nga wise ang signal, no? Anyway, amo na sa mga ka-action, no? Liwag lang ko dali at check sa action hands. Kung tanawon naton mga ka-action sa aton nga bill, sa aton ba lang nga bill nga hatag sa aton kundi kalapad sina. Ang dako na da nga porsyon nga ginabayaran naton is the generation charge. Amo na sa ang ginabayaran naton sa mga power generators. So amo ni siya ang ginatutukan ni GM Bondevilla ining generation charge. Amo ni siyang dako nga porsyon mo sa aton nga ginabayaran nga bill kung tanawon din naton kay iba naton ti ginatanaw naton ang bayaran naton wa naton ginatanaw na no bala ang ginapangbayaran. Ang tanaw naton kung total lang pero ang dako na nga porsyon is the generation charge. Amo na siyang ginatutukan ni GM, no? GM? Yes, actually, Action Boy, ang kunlantawon mo sa aton bill, eksakto ginahon sa aton bill, almost 70%. No? Out of 10 pesos per kilowatt hour nga ginabayaran ta, 7 pesos da makadto halo sa generation charges. No? So it would be practical nga di man ta ma-focus sa 70% nga composition sa rate, diri ta mangita idea kung paano ta mapanubo sa electricity. So, ako isa amo ning nakita ko nga dapat insakto nga pagtuon sa aton load curve, insakto nga pag-forecast sa aton demand for power diri sa Seneco. In that way, ako very confident ka mapanubo ta ang rate sa electricity. Ako subong very confident ko kabay pa nga malabot ko nga ako handom nga pareho sang una sa Noneco nga naghambal ko nga siling ko in 6 months time I will try my best nga mapa-improve ang serbisyo, mapa-improve tabi ang aton financial nga sitwasyon sa Noneco which is nahimo ta. So kabay pa sa diri sa Seneco sa pagpungko ta kay nagsugod ko di sinila nga December sa Seneco. So kabay pa in 6 or 7 months time nga pagpungko ta mapanubo taman ang rate by 1 peso by June probably. Okay. So, i-try ta na paningwaan ta na kabay pa nga tanan nga empleyado, officers ang Seneco magakooperar sa aton handom para man sa handom sa aton member consumers nga mapanubo ta ang rate sa electricity sang Seneco. No? GM, mabalik ako kadali, no? Atong hambal mula kay ina nga ti may ara kita nga kontrata sa KEPCO 40 megawatts kag ang imo nga natanaw ya 20 megawatts ang kinanglanta. During that time nga may 40 megawatts ang kina-order ta, anong katabo sa 20 megawatts sa sobra kay tikon tanaw ton sobra mo. Anong katabo sina? Ang inang sobra, amo nang nahambal ko hindi pareho ang aton demand for power sa kada inoras, no? So kung sobra kadako ang imo ikontrata be, may ara ta ginatawag sa aton kontrata nga bilateral contract quantity o kung minimum offtake. Nga kung nagkontrata ka 40, regardless kung nagamit mo na da or waay, dapat bayaran mo ginayang 40. So in that way, dako ang imo bayaran kay hindi waay mo nagamit pero ginbayaran mo. So amo na being kwan how pakit be kadako kon dito ta sa mga off-peak na hours, meaning ay nang alas 12 bala hasta alas 4 kagaon jutay lang gagamit demand for power, jutay ang gagamit. How much more ang kadakuon sa nabilin nga waay nagamit ang ginahimo ta sina
gina-trade ta liwat sa WISM. Ginabaligya Pero ta. kay ang oo, ginabaligya ta. Pero kay ang ining market, gadepende ni siya sa ginatawag ta nga law of demand and supply, no? Kung dako ang demand, tapos gamay ang supply, dako ang presyo. Pero kung dako ang supply sa kagahon, dako ang supply, kay kagjutay ang demand sa power, ang presyo sa market pertik barato. So meaning ara na lang kisa sa 2 peso ang presyo sa market sa kagahon. Okay. Pero kay ti ang aton na iya kontrata nga gina-enter sa mga power generators, may ara na daya rate nga ginabutang. So baklon tabi at 5 peso, i-trade ta balik dito sa market at 2 pesos. So we lose by 3 pesos. So amo na siya. So inang amo na siya kadako sa epekto kung hindi maayo nga pagtuon sa aton power, kung hindi maayo nga pagtuon paglantaw kung pila lang dapat ang nakaigo nga ikontrata ta para ya sa demand sa Seneco. So kwaon tagid ang the average, although may ara gid man ta may mga trading losses gid man taya sa mga amo na nga chimpo, pero at least mahagan-hagan. No? Hindi siya maglalambot sa tag 20 megawatts ang gina-trade natin kasi 20 megawatts. That's correct. That's correct. Hindi tagid man na malikawan ang trading losses. Kaya nga, ang aton may ari mandate ang ERC sa aton kag DOE na dapat 80% sa imo demand should be fully contracted. Nga amo na siya dapat kaya nga ang presyo sa market, kung ma-rely lang ta, hindi siya reliable. So, dapat 80% siya i-kontrata. Pero dapat 80% gid lang niya sa imo demand, hindi kada maglapaw. Kaya kung maglapaw ka man dako nga rate sa electricity, ang ihaboy mo to ya sa member consumer. Ang mga iyang resulta. Ang maabaga siya ang konsumidor. Yes, that is why. So, ang masuffer siya ang aton mga konsumidor. So, aton intsaktuhon ta sa subong sa aton nga pagpungko. Ako hindi na ko mag-dwell kung ano man ang kaklatabo sa mga nagliligad sa Seneco. Ako I'm just looking forward kung anong mahimo ko para sa Seneco subong. So far sa subong amoning nakita ko kagkabay pa ma-achieve ko ang akon manhandom, ang aton objective nga mapanubo ta ang rate sa electricity. Hopefully within the year kung makaya ta within June nga mapanubo ta na ang rate sa electricity sa Seneco himuon ta. Kaya kung natabo na GM, ining ang kontrata sang KEPCO Salco na saan matapos na siya GM? Ang kontrata ng 40 megawatts. Matapos na siya by May. May ang ato May okay. 25. 8 to be exact. Matapos siya sa sining tuig. So kung matapos siya, kag ang ako ni kontrata is only 20, matapos kumanding bidding, magluwas nga manubo nga rate ang aton bi makuha kay pabidding ta, no? Magluwas nga manubo ginpanubuan tang number of megawatt, ang resulta sini manubo man nga rate sa electricity para sa member consumers sang Seneco. Correct. So ini tadlungon tani inang kay iniya para niya sa kadaman, para niya sa tanan. So dapat diri ta mag-focus tanan kagabay pa ang tanan mag-cooperar man sini, no? Hindi talang ya paglantawon sa subong ako gayo ko sa tanan nga ang aton nga focus sa tanan nga empleyado, sa tanan nga officers sa Seneco, nga sa subong we should focus kung ano ya ang para sa kayuhan para sa aton member consumers. Pagatunan ta hindi ta magdesisyon sa mga haphazard nga desisyon na mag-enter ta kontrata nga waay sang may pagtuon nga insakto. Dapat may pagtuon sa insakto kung may ara man da apoy da pakadto sa board, ibalik ta pakadto sa specific department kung sa diin may mga expertise siya para sa tinaya nga mga topiko. Mamagkot ako GM. Mamagkot ko GM, sino ang nag-determine sa aton nga power requirement daw? Sino nag-determine sina? Ang dapat sina iyang isa ka department gidya nga magatuon sina is the Corplan, no? Ang corporate planning department. So dapat composed na sila sa mga engineers naton dira? Yes, ara may mga pungko tada nga mga engineers, so dapat ang aton Corplan. Pero inang kisa may mga bagay kisa nga ginadesisyonan nga waay pa nakaagi sa Corplan. So inang
amo na nga mga amo na mga bagay nga dapat alikawan in the future. Nga dapat ang tanan may maidiid nga pagtuon kay para ini tanan inang ma-manage siya sa insakto, So, no? but siningan GM, in a simple way of saying it, kung ano ang i-present sang core plan nga power supply plan abe, amo na siya nga atong sundon. Yes, that's correct. Dra taya. No, kay ina intunaan niya sa insakto. So, hindi ya siling bangod lang sa mga interest nga kwanta nga pagadugangan tada ang number o magawat o kunano. No, kunano ya ang ginahatag sa aton mga experts. Amo na iyang dapat sundon, no? So kabay pa nga sa mga madason, ako amo na gani siling ko, hindi na ako magdwell sa past. Kung hindi ako magatulok, looking forward kung anong mahimo ta para iya sa Seneco. So isa ning ginahatagan ko focus ang sa aton niya rate sa Seneco. So ang ikadua, ang aton di man lantaw sa subong. Dali lang di, mabalik ko ano sa ginambal mo kayo na nga ang ining dasun naton nga power contract ma-undergo ni siya sa bidding, no? That's correct. Sa mga bidding na sa sang una ginano ni GM ang contract lang, negotiated contract lang. Ganyan sang una ginaistoryahan na nas babaw lamisa. Sa subong niya ipaga-bidding tani kagang aton niya ang mapasiguro sa aton member consumers nga we will be transparent sa aton man bidding. In fact, ang aton third party nga bids and awards committee may member da nga halin sa kwa, no? Halin sa local government unit may representative, halin sa business group may ara man ta representative da sa aton third party bids and awards committee. Kag sa aton da sa Seneco sa subong hasta nga aton bids and awards committee da gin-reorganize ko na. Okay. Kag ang aton da ginbutang bilang subong mga observer, ginbutangan ko na da observer subong ang aton bids and awards committee. Kag ang aton observer tanan nga consumer groups ang Seneco such as Power Watch, Yukan, ginhimo ko da subong observer sa aton bids and awards committee nga every bidding pagadalaan sila sa notice ipabalo sa ila nga may bidding para sila mismo maka-observe kag mangin transparent kita sa aton niya operation niya sa Seneco. Kag ginhambalan ko gani, in fact atong sa nagligad nga nagtilipon kita upod sa mga kopdanan man nga mga media, emphasize ko nga kung ano nga dokumento ang kinanglan sa Seneco kag ginhatagan na to instruction ara man tong mga department managers ang nagligad kag area managers nga kung anong i-require nga dokumento sa media ihatag kay hindi man niya aton niya company. Ang ginapanagiyahan sa tanan nga member consumers kag mismo ang media member consumers man they were entitled ya sa sina. Ang akon di why dia follow data privacy para sa akon kay para siya sa akon hindi man ni akon. So iya niya sa member consumers tanan kag ang tanan entitled nga makabalo kung ano ang operation niya sa Seneco. No? So ang aton ipasiguro ta nga sa aton niya pag-manage area sa Seneco, we should be transparent sa tanan taya nga operation sa Seneco. So amo ni isa sa mga kay nakita ko, isa gid ya pirmi sa mga issues di sa Seneco. Number one is on the power supply contract. Second, ang sa aton da mga bidding sa aton mga supply. So dire ginsugudan ta nga maging transparent kita sa tanan-tanan ta nga operations, no? Kung may magdemanda kung ano nga dokumento para sa Seneco, open nga maghatag ya kay ini ginapanagiyahan sa member consumers kag ang tanan entitled sa data sa Seneco. Attorney, hindi ko lang pagbasahon ni mga comments di sa akon sa Facebook live nato, no? Pero daw kuan sila daw believe sila sa imo daw tanaw naton ang imo ginaplaster daw kuan sila daw nanamian sila, no? Anyway, amo pala nang isa pa lang nasa imo nga kuan, isa pa lang nasa programa nimo ang pagpanubo sang power rate, no? Isa sang imo nga ginatutukan. Kabalo kita during our conversation sa nagligad nga isa pa sang imo nga pagatutukan is ay ning problema sang power interruption which is interesting ni kayo para sa aton nga mga konsumidor, no? Pero attorney, GM,
balikan ta lang ka kay may mga obligasyon lang ko dire. When I come back, we will discuss as ning ikaduha nimo nga pagatutukan nga mapaano naton mapaganhagan or ma-eradicate na lang totally. Ini nga tawag naton nga power interruption, especially nga tawag naton unnecessary power interruption wala no. Attorney, balikan ta ka. Makakuan lang ko anay. Maobligasyon lang ko ha. Sige. Mga ka-action, balikan natin si GM Danny Pundevilla pagkatapos lang sa mga importante natin dire nga mga pahibalo. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may... Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Balik kita diri sa kapihan sa aksyon katon sa inyong pagpangalagad dinadulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee. May double action antioxidant ini bangon sa Green Coffee.
So balikan naton si GM Danny Pontevilla, Attorney Danny Pontevilla sang Sineco, no? Pero before that, ginatamyaw talaga na si Supremo Automatico Cargado South Cabancalan Negros Chapter, no? Good morning man, naling kay Chona Bright dira sa may Ayala, Gina Herona Fernandez. Good morning man kay amigo naton Juan Bolgallo, naga-monitor man subong sa Las Vegas, Nevada. Kay Teresa Lidaha Kayaw sa Bago City, good morning. Sa kay Christian Monterde. Noel Amar dira sa Niagara Falls sa Canada. Good morning. Risa Lee sa Malaysia. Mayang Agaman. Joy Drilon. Good morning man. Renali Kayaw Petsa. Sa kay Monique Steven. Sa kay Renali Kayaw Petsa. Aga pamati sila everyday kuno ano. Arlene Magbanwa. Alex Fuentes of course. Sa kay danay ka RR Montua Rihinio. Noel Amar, of course, Reggie Gabales, sa mga board mates ako dira, good morning sa inyo. Bia Jonathan, kay Jarilao Villanueva, siling niya, yang tuod nga manager, hindi drawing. Ang balya sa kay, kay GM, no? Nya dugay na kita hindi lang ko magkuhan, kay kung si GM pa, hindi tanan to pagbalikan ang mga nagtabo to, Basta looking forward kita. Siling pag sa aton nga ga-message din niya kundi tadlong ged. Ikaw lang ginahulat namon para matadlong ang Sineco. We salute you, Attorney Pontevilla. Siling man sa isa ka naga-comment. No? Vanessa Mayo dira sa Minnesota, USA. Good morning. Pilton Lipura. Sa kay sige. Tita Huka, Tita Ngata, dira sa New Zealand, good morning. Damo pa kita sa mga texters, no? Pero anyway, sige lang sa mga nag-comment dira, good morning sa inyo tanan. Salamat for being with us. Sa kaupod natin diri sa Kapihan sa Action. Balikan natin, Attorney Danny Pontevilla, ang Acting General Manager kag Project Supervisor sa Central Negros Electric Cooperative. Attorney, sige, istoryanta ko na, Attorney. Yes. Isa pagid ka, ginatupat ka tutukan nimo ang power interruption. Yes, Action Boy. Ay ni actually, amo nang siling ko sa aton manda mga empleyado sa Sineco. Siling ko duwa gid lang ang handom sa aton member consumers. Kag kita tanan, we should focus sa diring sa duwa ka bagay, no? Ang una, power rates, no? Ang ikaduwa nga handom sa aton consumer ining power interruption nga ma-carve out kung paano ta ma-carve out ang interruptions. Isiling ko, unang-una, rin ko, hindi manggid malikawan nga may ara, gidya nga mga unscheduled nga mga interruptions. Pero what is important lang, on the part man sa Sineco, nga makabalo ang aton member consumers kung anong cause ang interruption, kag kung ano oras restoration. Rin ko, that's number one, no? Para kay may ini-pronounce siya, may ara mga butang nga hindi mo gidya malikawan, no? Sa taas kaysa may ara para sa nagligat, di baha, magdakumo kulping duta, may natumba nga poste. So, hindi mo na mapunggan, no? Hindi mo na malikawan. Pero what is important man, ang aton member consumers, may ara sila venue nga may tawgan. So, ako mismo bilang konsumidor man sa Sineco, nakik-experience man ko sini, nga kung manawag ka, isa manginuras antes kabi masabat, no? Hindi makontak at GM, hindi makontak. Kalabanan hindi makontak, no? Pero ako, amo ni ganing siling ko sa mga empleyado, ako I will lead by example, no? Ang ako niya cellphone number ang private, ginahatag ko gani, kita mo sa tanan nga media, ginahatag ko ya diretso. Why sa pangduwa-duwa, kay siling ako kapati, nga ang media, isa sa mga channel man di sa aton member consumers, pakadto man sa Sineco, no? Kag kung ano man ang ipadala nga informasyon sa Sineco, ang media, number one, amo nang siling ko nga maka-channel ya pakadto sa aton member consumers. Nga siling ko ang aton success ya sa Sineco, ang aton goal sa Sineco ma-achieve kung ang tanan-tanan nga sektor magakooperar man kag mga bulig sa aton. So isa na nada nga gina-acknowledge ko ang bulig ya mismo sa media. Kay siling ko why sang may maayo nga manager kung hindi ang tanan magkooperar, no? O bisan na ano pat nga plano, kung di bisan na ano, kung di nga pugal,
kung ang tanan hindi mag-ubra, hindi mag-operar sa aton, so why gid na iya padulungan man, no? So ang akon siling ko sa ila, unang-una sa tanan nga area, just like sa ginahimo ko dito sa himo ko dito sa Noneco, nga ang tanan nga area, maintenance supervisor sa tanan nga area, ang ila number ginapahatag ko to sa tanan nga barangay within ila coverage. Area kay para diretso to nila tawgan kung hindi man makontak ang number sa Noneco, diretso to tawgi ang maintenance supervisors kay para ara dayon immediate no ang aksyon. So same is true diri sa Seneco nga aton paghimoon tanan nga number sang area manager hindi na ta dapat siya magtago-tago pa kung ano nga kung tawgan ayawan pa pangita sa aton no. Tanan nga area engineer, tanan nga area manager sang Seneco ihatag ta dapat ang ato number sa tanan nga barangay kung sa diin ta may coverage area. Okay, no? mayugid. Amo na isa nga at least diretso. So, mapamiting man ko actually sa barangay, inang sa liga ng mga barangay bala, at tanan nga mga barangay captains, I will attend kag ihatag ko sa ila tanan nga number sang area manager kag area engineer. No? Kay para at least inang may tawgan niya dayon. No, kay ang usual man, ang inihaton mga barangay officials man, amo man ang kisang pamangkutan man sa aton mga member consumers, kay bilang leaderess sa barangay, sila man ay mga kadto kung may mga concern. So, dira mismo sa liga, ihatag ta sa barangay, ihatag ta sa mga kagawad, kay para up to the last level nga sitio daya sa aton coverage area, may ara sila yung makontak just in case hindi kaya makontak ang opisina. No? So, isa na ang contact. Next, nano ang plano ta para at least ma-carve out ang interruptions, no? Una sa nagliligad, may mga ang ining linya bisang sang kuryente, may duwa ni sa kabutang, no? Una, may ari ta di sub-transmission, may transmission line ta, may sub-transmission line kag may distribution line, no? Ang ining ginambal ko nga transmission line kag sub-transmission line, may control sini in GCP. Okay, in GCP. No? Ang aton distribution line, amo lang ni ang may control ang Seneco. Distribution line kay kita distribute sa kurente, no? May mga brownouts kita nga hindi gid man cause sang aton distribution line kun hindi cause ang aton sub-transmission line kag sa aton transmission line. Kung may maintenance ang in GCP, no? Sa ilaya linya, gasabay na lang niya ang Seneco kung anong mga ulubrahon kung may burnout ang NGCP. Okay. Kaya kung ang power amo ning sistema sa power, no? Halin sa generation company, ihaboy niyang iya production pakadto sa transmission line. Halin sa transmission line makadto sa transformer sa NGCP, i-convert niya pakadto sa 69 kV line. Halin sa 69 kV line, ma-transformer naman niya ang co-op para madiretso naman sa distribution line, manubo na ang power nga para na yun sa pamalay. No? So, amo ning sistema sa operation sa co-op. Now, may mga burnouts na ginakos ang NGCP nga mag-maintenance sila sa ila transmission line, sa ila sub-transmission line, may ara sa maintenance sa gisa kadlaw. Kung nakita nyo sa amon mga posting, hindi na daya sili nga Seneco ang tanan cause ang burnout. Kung hindi, ang NGCP mismo. Okay, no? nga wala ka mo control. Wag kagwaay kami control. So ang aton ginahimo subong, kumo kay ining aton 69 kV line inang mga daan ni siyang linya, kag usually may matumba na da nga poste tungod kay dilapidated, may mabuka na da nga insulators tungod sa kadugayon da nga ara da iya sa linya, no? So inang may mga unscheduled nga interruptions, inang scheduled interruptions, ginademand gina sa NGCP nga may ubrahon to sa ila substation o kung ano sa ila bilinya. O kung may ara mga unscheduled nga gulpi lang to mabuka insulator sa 69 kV line, so amo man na iya dayon nga ubrahon nga ma-burnout. No? So sang nagligad tungod sa sina, actually isa man sabihin nakita ko man actually may mga ginhimo man actually ang Seneco sina nga sa mga nagliligad nga dako man nga para man bis kayuhan man bis sa member consumers, no? Nagpatindog sa nga 69 kV line ang Seneco in itself nga bago kay para at least inang ma-avoid ta ang mga unscheduled interruptions insofar as the sub-transmission line is concerned. Now, only
nga ang NGCP na delayed man sila sa ila pag-obra to, sa ila bangke. Kaya dito makonek ang ina nga linya. No? Ina nga linya, bago, so less ang interruption dyan sina. Pero why na may energize tungod? Kay ang NGCP, why pa sila kaobra sa ila to banking kung sa diin to nila i-connect sa ila nga substation. Now, sa nagligad nga si Mana, nakipag-meeting kita sa NGCP. Kay pagkabalota nga mo ng problema, so nag-schedule kita yung meeting sa NGCP, nagkadto di mismo, Vice President mismo sa NGCP. No? Ginistoryata, kag ginpangayuan ta sila timeline. Kung saan yan nila matapos, ang ilaya ulubrahon on their part. No, kay ang so far as Sineco is concerned, halos natapos na ina. So 99% tapos na yung Sineco, ang NGCP way payak sugod. So inang ginpangayuan ta sila timeline. So may mga promisa na to sa aton ang NGCP nga naghatag sila timeline April 30 matapos na yako no ang banking para sa 69 kV line. So that's one. So isa na nga maka-carve out sa aton interruptions, malesen ta ang interruptions on the parts of sub-transmission line tungod kay may bago kita nga linya. So by April 30 tapos na ko no. Pero siling ko pasi pwede ta na matapos earlier kung kuanti ang ila man lang rason tungod sa pandemic, hindi makadali-dali travel ang tawo, ang equipment hindi dali-dali ma-transport pakadto sa Pilipinas kay halin sa China ang hilayang bakal. No? So pero naghatag sila timeline sa aton April 30. So at least ang paraya sa akon regardless at least madugay-dugay pero at least may timeline. No, kay hindi sila nga open-ended. Hindi ko na gustong inang obra nga open-ended. Gusto ko inang may timeline kay para at least may lantawon man ang pamuluyo. Inang amo nang inhambal ko sa ila, at least kami may ihambal kami sa pamuluyo. May ara kami timeline man nga ihatag para bisa aton nga mga member consumers. So, naghatag sila April 30 pero try nila tapuson by March. So, that's one. Makarve out na ang interruptions sa sub-transmission line is concerned. Di rin naman ta sa distribution line. Sineco na niya. Sineco na ni. So, ginapasunod ta ni Action Boy kay para at least inang maidiid bala ang tanan-tanan pasunod. So, di rin sa distribution line, sa nagligad, nakipag-meeting na ko sa tanan nga managers, kag ang kada department, ginpapresentar ko kung ano ang mga pending nga projects, upgrading sa linya, pending nga construction, nano ang mga ulubrahon nga scheduled for 2021, kansiling ko, butangan ta ni timeline kada isa. No, hindi siling nga pinagusto lang ta kung sano ta niya matapos. So hatagan tayo timeline ng aton nga mga projects. So una, para sa distribution line, ang importante is the substation. No? Ang aton mga transformer sa substation. Amo nang pinaka-importante. So, unang-una, ginpa-present atong engineering kung ano ang existing loading sa aton mga transformer. So, kakabalo ka sa mga engineers ni, although ako hindi man ko engineer, pero at least gatuon man ta ko mo kay diri ang aton obra, diri man tayo ma-focus, no? Inang ginalantaw ta, basta ang substation gani mag 80% ng loading, ara na nasa critical nga sitwasyon, no? Dapat either mai-upgrade mong imo substation kay para hindi maglupok. Just like sa Silay, no? Busted ang transformer sa Ilopez, kag until now on the process sa procurement. No, kag nanotob lang all on the parts sa member consumer sa Silay at the time paglupok sang aton transformer sa Ilopez, pila to sila kadlaw nga nag-burn out ang Silay. So dako na yang perwisyo para sa member consumers. So number one, so amo na siling ko unahon ta ang aton transformer. So ginpapresenta sila ako nano ang mga dako nga load. So nakita ta didto sa presentation sa engineering. Unang-una, may mga critical na to nga substation. Even sa sini nga tuig, may ara na critical. So, in itself, 80% na tungod sa kadako sang improvement nga natabo sa pili sa Handumanan, kagulpi sa mga load, nag-80% ang loading sa aton substation sa Sumag. So, ginapalantaw tato sa aton niya, hindi una, siling ko, lantawon kung pwede ta iangot sa iban nga mga substation, ang iban di nga feeder,
para mahagan-hagan ang loading sang sumag kay para hindi siya makalabot 80% na. Or isa nga ginalantaw to kay may ara kalumanggan sa nguna nga substation na susubong way nag-operate gin pull outan to transformer pero napaglagaw ko sa warehouse na nagligad sa Talisay Seneco kadamo man to transformer nga to ara lang ya sa ground no nga waya magamit. So siling ko anong himuon ta sa to kaya to man lang to ready substation loading ng sumag halos 80% na grabe na ang loading siling ko amatamaton nyo na ang transformer dito sa substation ipa-repair to ibutang diskalumanggan kay para at least ma-lesen ang aton niya loading sa sumag. So amo na ang aton ginafokusan ang mga substation. So ang next is on the distribution line no sa aton na mga linya. Sa aton mga linya ginatagan ta na instruction ang aton core plan nga maghimo design nga maluping ang linya. Kung magambal ka ganit looping, meaning kung mag-trouble ang diring source sa power base sa aton linya, kung may i-maintenance ka diring nga area, pwede ka kuha ang iban nga pamalay sa piyak linya. No, kay para ang burnout dito lang ya sa maintenance nga area, hindi ang tanan nga konsumidor, no? So, ginpa-designan ta na sa core plan although hindi ni madali siling ko mabulubudlay ni siya nga ulubrahon pero siling ko kung hindi ta ni pagsugudan naway man ta sa may matapos. Pero although bisan sa lantaw ko malawig-lawig nga ubra ni pero sugudan ta ya subong. So amo na yang akon. So subong ang ginamatamat na sa aton core plan ang inang looping nga ginhambal ko sa aton nya linya. Ang ikaduwa siling ko ang inipagid ang maintenance ta nga schedule no. Do kalawig Ang aton maintenance schedule tag isa ya kadlaw. Pareho ka po na turni lasay sa aga hasta lasa mga stress mo lang siga na. Buti halos sa kadlaw. Yes, that's correct. So, ang akon siling ko dito sa Noneco, ang ginahimo ta actually sa Noneco, kung may ara ta maintenance, ginapa-obrata kaagahon ang takbo kay para hindi isa kaadlaw ang burnout. Napa-obrata kaagahon until 8 o'clock sa aga para at least pagbugtaw ya sa mga tawo, no? Ara may power na. So, amo na yang aton ya ginaobra to ya sa Noneco, siling ko which is i-apply ta di sa Seneco. So, ginapaskid ko to, gadjas pa lang ya sa subong, gadjas lang ya sa schedule pang aton engineering, pero ultimately sundon na nilang akon man instruction nga dapat ang aton burnout kaagahon hasta lang niya alas 8 sa aga. Total ka, especially subong nga di do katugnaw man sang chimpo ang tao ya, di mo di maginutangin mo kung kaagahon. Kung kaagahon ka mag-burnout, at least daw hindi maayo huol sa aton konsumidor kay titugnaw man, hindi ka man niya mag-aircon. Kag pagbugtaw mo sa aga, at least may power ka na. So, hindi tamaan huol bi sa aton tawo. So, ginapa-adjust na ng schedule sa engineering, hopefully, sa mga madason, nga mga schedule ta sa burnout, sine mayari pa ta schedule nga hindi pa kagahon, pero sa mga madason, amat-amat ni, kagahon na ni ang aton niya, ang aton schedule sang interruptions, no? Amat-amaton talang. So, ang distribution line, ginapa-designan ta na nga maluping ang linya, then ginalantaw ta na, ginapa-data gathering ta na, kung sa diin ang mga wires nga gagmay, sa diin ang mga wires nga inang dapat siya i-upgrade, padlagkoon, kay lagko ng loading, kay tendency sina mautod. No? Ang isa pa nga ginalantaw ta, in so far as the inang pag-install bla sa mga transformer, pero data gathering manigyapon ang obrahon sini. Lantawon ang mga transformer kagang insakto nga fusing, no? Kay kun insakto bi nga fusing amo ni siyang natabo, kun insakto nga fusing halin bi sa dako, halin sa substation dako nga fuse pakadto pinakagamay nga kun may mag-trouble gid man may mga kahoy bi nga makasangit sa aton linya, hindi ang bilog nga feeder ang ma-burnout. So halos pipilagid lang niya ang ma-burnout. So daw amo na bing aton ginalantaw nga hindi mahulaan ang tanan. Subong bi
once may trouble sa linya, bilog nga feeder shut off. That is why dako nga area ang ma-burnout. Pero kung insakto nga fusing ang ara sa aton linya, hindi iya halos sa tanan. Pero malawig-lawig ni, kag madako-dako ang gasto. Pero silingko mo nang silingko, kung hindi tani pagsugudan, why man ta sang may matapos. Attorney, Kung aton pagasugudan ta. GM, may mamangkot ko bala, may ara ko na balaan area nga dugay-dugay iya galupok ang transformer. Hindi ko naman na hindi na lang na sa pag-isla ng transformer, i-upgrade tabi kay nga dugay-dugay na galupok, dugay-dugay man Unang-una, damo na siya rason. Una, that is why ang aton gani subong ang sa aton Bids and Awards Committee gin-reorganize ko kag ginmapabutangan ko observer kay para at least mapasiguro ta nga aton masupply sa aton da linya insakto standard nga klase mga material. Why sang may pike, no? Amo nang aton ginalantaw kay kisa transformer amo nang silingko nga. Silingko kon inang may masupply tada nga piki, itakod subong dason bulan baliko naman sa aton lineman kagumahon. Kay nga nagkalabuka, naglupok na mga amo na sistema. So basically, from the procurement in itself, no? Sa procurement amo nang akon kwan. Mga substandard na blang ang mga mabakal naton. Insakto na. That is why amo na silingko dapat ang aton bakda, ang aton Bids and Awards Committee sa insakto gid lang. So amo nang pabutangan ta observer kay para at least kampante kita. Nga at least damo ang galantaw insakto ang aton niya mapabiding. Basi damo mga kig sa imo ni GM. Yes, correct kagid. Kabalogid ko nga kadamo sang maninguha man nga madiscredit kita, kadamo sang maninguha da nga mapahalin kita earlier kay kabalogid ko nga kadamo income nga maigo da. No, pero amo ning akon siling ko including sa aton safety kabalogid ko may mga tawo kay tika inintindihan ko man kay may piktuhan man ila income mo dako no pero ang akon man lang ya prinsipyo basta gaubrata sa insakto suway tayo may dapat hadlukan. So ang inayang on the part sa aton safety ginuo na lang niya bahala no kay ang akon man niya prinsipyo patay man ganin tawo nga katulog lang. Lingko may mga army nga to sa inaway nag-retirement buhi mangyapon. So ang kabuhi sa tawo gadipindi gid lang sa Ginoo. So ako why ta dapat may kahadlukan kasi ako gapati nga Ginoo lang na iya bahala sa imo. No? Kabalo kita may mga malapakan ina kami mga ma-react na pero kabalo ko preparado ka man. Preparado ka man kay hindi ka man ibag-o sa amo ning trabaho, no? Yes, correct. Oo, sanguna sa kapang abogado pakita sa mga politiko. Kabalo ka naman sa politika, pwerte man to. Pero ari man ta gihapon. Basta ang aton kon na diretso lang serbisyo, I don't think pumuluyo mismo ang mga konsumidor naton mismo would help in making sure nga hindi mabutang ikaw sa delikado tungod sining imo ginahimo nga mga pagbag-o para sa kayuhan sa mga member consumers, no? Attorney, if you won't mind, may mga pamangkot lang di iban na kung matagaan mo lang sa sabat bala. Kung may utang kuno ang ginikanan, ang bata nga ma-apply sa Sineco, hindi pagtakdan? Amo ni ang aton dabi may mga strategy na be sa iban ako hindi ko pag-ikuan may iban dabi nga consumer nga amo ni. Nga kisa kung may utang kundi i-disconnect. Kaya para ma-provide naman power, ma-apply naman ang bata. So atong way na bayran, losses na naman to. So kung ang bata naman nag-apply, may utang naman hindi mabayran, pa-applyo naman ang isa ka bata. So kung that is why ta na kisa ginaalaw mga nga kung inang may utang pa nga takdan dayon sa kurente. Kaya magamo niya nga sitwasyon most likely, makadto man nagyapon sa member consumer pagkabayran tayo naman kaming losses na. Oo, so pero depende sa investigation ngayon mo na. May harapan niya legitimate mo. Yeah, case to case basis ang aton lantawon ta investigaran ta lang kay kon strategy lang man nga para maglikaw sa utang amo nang way tayo ginaalaw kay
inang mangin president pa niya sa iban, no? Amo na yang aton, that is why ginapabayran tagit kung may mga pending da nga mga utang sa draya nga area, so ginapabayran tagit. Pero on a case to case basis, lang tawon talang ang sitwasyon, kung may balido man nga rason, hindi man na sila nga dali-dali lang away sa rason, pero nga aton niya ginalantaw ang kuan man lang atong mga reasonable di kita ya ginalantaw tama na gina-consider man na ya ang tanan. No? Sige, may nag-comment din may nag-comment din niya kung may mga cake da GM bala kami kay panglampusan. Sige lang. Anyway, yari pag hindi siya kapamangko GM, inang mga ginapangawat nga kuryente, ginapalukdo na sa konsumidor ang ginakawat nila ng kuryente. Yes, that's correct. May arat duwa ka bagay sa aton systems law, no? Ang isa, ang technical, kagang isa, ang non-technical nga bagay, no? Ang technical nga losses, inang mga losses sa aton linya in itself, no? May mga technical nga why na achieve, that is why may technical nga losses, may nauyang nga kuryente along the line, no? May ara ang isa, ang non-technical nga systems loss, which is amo ni ang pilferage nga ginatawag ang pagpangawat. Tikabalo ka naman ang within the cap nga systems loss, amo ni ang ginapa-shoulder ta sa member consumers. So in practically, so imo lang tawon kung ang ining pangawat gina-shoulder gidya sa tanan nga member consumers. So that is why amo ning akon panawagan sa aton member consumer nga mga bulig sa aton kung may ara kamo na balaan nga gapangawat sa kuryente kay kita man ni tanan-tanan ang gabayad sini. So kag kita magluwas bi nga mapreventa nga magbayad sa dako nga systems loss, no, bagis pagpangawat sa iban ta nga mga kauturan da, ang makareport da sa aton sa mga pilferage, may ara na to incentives. Okay. No, may ginabayad ta na. So gina-encourage sa gid ang aton member consumers confidential na confidential. Confidential, confidential. Nga mag-report sa mga pilferage sa aton da kuryente kay para at least mag-ayo man ang aton operasyon. Kay ikaduha, kisa mangin cost pa ni gani kisa man sa burnout kay nga ini balang butang-butang di sa aton wire nga ginasugpunan lang ang wire sa mga kawayan na once may magtandog da sa aton linya, may interrupt na mo. Mga kahoy da nga mag-igo da sa aton linya, automatic may interruptions na for the safety na sa consumer kay nga may ara na da settings sa aton linya nga at least kung may makuryente ma-shut off ang kuryente ang kuan niya dayon ang power. So amo na yang aton. So ang ibanda tungod sa pilferage, no? Gisugpunan sang kawayan tapos itungtong sa linya ang kawayan mag-igo dabi sa aton linya, ma-burn out naman ta, interruption. So magluwas nga nahulaan kita sa pilferage sa systems loss, nahulaan pagid kita ya sa interruptions. No? Sige. Basta kita nga mga konsumidor bulig bantay man kay otherwise kita malukdo sini, no. Siguro GM lastly last siguro nga pamangkot ko lang sa imo. May mga nagareklamo nga ang ilang kontador ginislan nagmahal ang ilang bayran. So ang ining mga kontador naman inang may ara gid man amo nang siling ko basically number 1 amo ni gani sa procurement. In fact sa nagliligad naghambal nako, no, may ara actually why pa ko sa Seneco nakapungko, may nabala nako nga kung paano ginkawat ang kuryente sa Seneco paagi sa may mga metro tada nga pwede nga gina-reprogram kag may galibot da nga gabit-bit laptop amo pa nang ipahanting ko sa aton pulis kag sa aton NBI ang galibot ni nga gina-reprogram may isa gani ka konsumidor nga gin-replace ang ina nga klase meter ang iya konsumo is only 100,000 pag replace 600,000 na. In other words may 500,000 kitaya nga nadula nga losses, no? Tungod kay may ara da kapangawat kuryente gina-reprogram ang meters, no? May mga metro man nga kadasig maguba kay nga amo ni gani kung substandard gani nga materials ang mabakal. It will result man dito sa system of damo kaya mahulaan ang empleyado kay magsigi sa obra. Mahulaan mismo ang kooperatiba kay ang iya revenue maipiktuhan. So duwa gid ka bagay, that is why naghatag ko focus nga dapat ang aton bids and awards committee should be transparent sa aton da ginabiding nga ipabalo ta sa tanan kay at least mapasiguro ta ang aton materials sa insakto. So inang
mga metro nga naghambal nga gulpi lang nagtaas pag-replace ang sang metro, posibleng ina nga mga metro nga gamay nga konsumo mga defective ina. So that is why gina-replace ta kay para mag-register ya ang insakto. Is not nga ginahungod sa Sineco nga padakuhan kundi ang aton niya ginaplastar ta kung ano yang insakto. GM, may annual check-up gid man sa mga metro nga ginahimo sa mga balay o ang mga residensya mangkot Ang aton da ginalantaw base sa report sa aton mga meter readers. No? Ang mga meter readers ta ga-report base man sa ginalantaw may ara ta billing analyst da sa aton opisina ginalantaw ang pag-register sa mga bill kung may ara mga abrupt nga pagnubo o kung mag-abrupt nga pagtaas so ginapalantaw tayo na sa aton mga experts ya sa metro. Sa mo na nga gina-check na. But this is not hindi niya annual nga kuan depende niya sa hindi. Depende lang sa reports ng aton meter readers. Okay. Kung may makita sila nga daw discrepancy. Yeah, that's correct. Okay. Last na gina niya GM, may kuan kita, may ano kita ganito sinimponag ni ning pang-utod kuryente. Disconnection? So, actually, isang nagliligad, ang cover lang gintani sa hindi pwede ma-disconnect until December 31 sang nagligad. At yung mga lifeline ta nga consumer times 2 sa consumption. In other words, kung naton lifeline is 50, ang may konsumo nga 100 kilowatt amo tong way disconnection until December 31. Pero sa Sineco gin sa lalama tanan nga way disconnection pero tungod sa tong way disconnection way man nagbalayad that result sa aton deficit subong sa kwarta sa Sineco amounting to 396 million. Na kung hindi padayunon tani nga hindi ta mag-disconnect nga kag hindi magbalayad ang aton mga konsumidor ti madubli ining 396 million nga deficit that will result sa kaputuhan bankruptcy sa aton kooperatiba nga hindi taman gusto kay base magsulod na di ang private sa aton nga sa subong nga aton operation non-stock non-profit kag kung magsulod na di ang mga private entity nga ang focus ina profit oriented so likawan tani paagi sa pagkooperar bayran ta ang aton mga bill sa kurente kag sa subong santo say hambal ko nga may disconnection na tayo sa subong tungod kay ti inang ang aton deficit subong hindi man ko pwede nga padayunon lang ni nga deficit kay ang resulta sini bankruptcy sa co-op kag madula yang aton koperatiba which is hindi tadi gusto tanan. So kabay pa nga akon gid lang gapangayo gid lang ko kooperasyon sa aton man tanan nga member consumers. Yes. So with that GM, salamat gid for your time. I know nga ang aton pumuluyo subong ang mga konsumidor sa Sineco nga nagapamati subong positive gid kayo sa imo ginapalayag kag they're expecting nga ma-improve ang serbisyo sa Sineco, manubo ang ilang balayran which is amuna ang ginahandom sa kalos tanan. So good luck sa imo sining pagpaninguha nga mapaayong serbisyo sa Sineco sa mga konsumidores sa GM. Yes, thank you gid Action Boy kag ako lang ginapangayo kooperasyon sa aton tanan nga member consumer kay nga aton handom actually hindi man aton personal lang nga interest kun hindi para niya sa interest ang kadaman. So kabay pa nga ang tanan magkakooperar tanan nga sektor sang consumer sang Sineco kabay pa magkooperar kag including man sa aton Noneco nga area coverage kabay pa nga ang tanan nga konsumidor magkakooperar sa aton para sa aton handom nga kayuhan sang tanan. Good morning. Good morning GM and good luck no. Salamat gid. Mga ka-aksyon, Project Supervisor and Acting General Manager sa Sineco, Attorney Danny Pondivilla. No? Sige, Action Radio Philippine Standard Time, +10:40. I-check na lang makadali no? ang sitwasyon dito sa San Carlos nga ginbahaan man sila maling pa kahapon nga adlaw. No? So i-check natin dito ang update sa siyudad sa San Carlos. We are trying to get in touch sa kay Mayor Renato Gustilo sa siyudad sa San Carlos para nga makakuha kita sa mga update dito sa sining nagluntad yang pagbaha sa amo nga siyudad. No? In fact, ang Don Salvador Benedicto, I think, amuman, hindi ko magbaha gali bisan bukid daw ginabaha no mo nang ako na pamangkot ni Don Salvador Benedicto ginabaha no but anyway let's try to check sa update dito sa siyudad sa San Carlos with Mayor Renato Gustilo
sa City of San Carlos. Mayor, good morning and welcome diri sa Kapiyan sa Action. This is Action Boy Duran. Action Boy, good morning. Good morning sa inyo tanan. Mayor, mamangkot kita, Mayor. Kumusta subong ang San Carlos? Update dira sa ang pagbaha kapon. Anong oras kini nagsugod man? Ang gapon, gulpi lang nagsaka ang tubig. Alin ni sa bukid mo. Alin sa bukid, kasigi ulan to sa bukid. Kaya ang diriya sa city, kusog nga ulan, nagsugod yung around 5:30. I think that's 5:30. Sang hapon? Nagsugod. Sang hapon? Kagahapon. Pero ang ulan niya, sige ulan, ara sa bukid. So, galatabo, tanan na tubig sa bukid, pakadto diri sa syudad. Okay. So, gulpi pagsulod, nag-overflow sa sapa ang mga tubig, amo na nagsulod sa syudad ta. Kaya mga may low-lying areas diri sa city, nagbaha man. Like, Bilarante Village, ang tubig sobra pa sa hawak. Dalom gid. Pila ka barangay, Mayor, ang apektado? Ano? Pila ka barangay ang naapektuhan sa pagtaas ng tubig? Pagtaas ng tubig, mga Barangay 1, part of Barangay 2. Ang apektado lang yun, ang apektado lang medyo dako-dako, Barangay 1, Barangay Rizal, Barangay 5. Okay. So, may mga evacuation, Mayor? Nga natabo, da? May ara kita nag-evacuate, katong ara lapit sa Sapa, about 101 families, more or less, almost 500 individuals. Okay, oo. Din sila nag-evacuate, Mayor? Din ang evacuation center naton dira? Ang evacuation center naton subong gin-maximize naton ang Ramon Magsaysay Elementary School, Medina Elementary School, Tandang Sora Elementary School, kag may Bonifacio Elementary School. Okay. So as of the moment, Mayor, ang mga nag-evacuate, ara pagyapon sa evacuation center o nakapabalik na sa ilang mga balay? Ang iba nagpuli na, ang iba nagpabilin lang. Amo nang napabilin, medyo sa low-lying areas kay Asugnaw, nag-ulan naman, no? Nagsaka tubig din na sa Ngaga. Although ginyang aga, wala ulan, wala man siya ulan, pero gulpi lang nagsaka naman ang tubig. Tungod na sang tubig alin sa bukid? Yeah, sa bukid nga tubig. May amo na sa nga sitwasyon bisan na ako naka-experience ko na nga wala ulan pero gataas ang tubig tungod gali sang kapanaog nga tubig. Gapanaog ang tubig tapos hindi na magwanta siguro sa aton sapa, amo to nag-overflow na gid siya. Hasta subong, Mayor, kumusta dira ang mga area, ang mga barangay nga na-mention na rin mo, like Barangay Rizal, Barangay 1, Barangay 2, may taas gyapon ng tubig? So far, subong, why na, nag-subside naman gid, kagabi pa nag-subside naman gid. So gina sang aga, may gin-construct man dire sa may Kalingling River, now may portions na nabrihanda nag-wash out. So ginpatabunan naman namo, nag-subside naman ang tubig, dali man lang. Pero ngaron ang mga tao nag-clean up na sila balay. Okay, so may lang na hindi magid madugay ina, no? Nano mayon ang mga naton, the waterways naton, ang mga sapa naton hindi nakasarang na siya nagamay na tungod sa mga basura or higko o mga duta. Nagamay na siya, Mayor, ang mga sapa naton. That's why hindi na makasarang sang volume sa tubig. Ang mga sapa naton hindi man sila dagko gyud, no? So hindi kita kasarang sa volume of water nga ang volume of water, so saka gid siya plus
daw hinay ang buwa niya sa mouth sang river. So eventually saka gid ang tubig. Basi natabuan ba bala nga nagsugata ang kwan, ang tao bala, ang high tide? Kagabi wala gid. So amo nang dasig ang outside kagabi. Ini lang daw by high tide sa Subong. Okay, pero subong ni daw nagkuha na gid man, daw nagkulpa na gid man ang tubig dira. Why na sang panaog mayo halin sa bukid? Why na? May ara man gyapon pero ara ata siguro sa alert level 2 or 2 Subong. Or 3. Okay. Why man mayor sang report nga na missing, fatality, why sang reported amo sina? So far, as of 9 a.m. this morning, wala kita reported casualty. Okay, very good, no? How about except may 3 kabalay lang na wash out. Okay. Na-wash out gid 3 kabalay. Sa din nga 3 kabalay nga na wash out. Pero wala na occupant, naka-evacuate na. Naka-evacuate na. Why na to balikan ang kuan Why na balikan ang mga naga-star sa mga balay? Why na sila balikan? Why na sila balikan pero swerte lang po kay wala face-to-face sa klase Subong. We can maximize the usage of the school as evacuation center. So while ga-assess pa kita by Monday or whether we will declare a calamity or not para mabulig-buligan taman ang nadula way na balay. So ang aton nga assessment whether to declare a state of calamity sa Lunes pa naton balaan. Lunes pa balaan. So buong ga-assess pero utod-utod sila assessment tungkol sa ulan. Nag-ulan naman Subong. Atong na-wash out nga mga balay, Mayor, dito nga barangay na-wash ang mga nahamtang ang mga balay ito nga na-wash out? According to report, may barangay 1, isa, taga barangay Rizal, 2 houses siguro or 3. So, base kung mga 4 panigali ang na-wash out ng mga balay? Amo na, 2 or 3 kabalay. O ipagita concrete nga report halin sa CSWD. Mayor, ang aton dira nga mga evacuees, man na tipanan man sa aton nga CSWD dira? They are being taken care of. Oh, very good. Ining mga wash out ang mga balay ni ang aton guro nga city would also give them financial assistance para makapatukod naman sila balay. Amo na makwanta anong paningkamutan ta kag ayoon ta lang sila nga hindi na sila magbalik to sa danger zone. Hindi na sila dito. Ang akay ini sila ara sa mga areas nga lapit sa mga sapa mo nang ilang mga balay. Yes. Ara agad na sila higatang sapa agad. So hindi na sila dito magbalik pero may patindugan sila sa ila balay magluwas sa area. Amo na ang problema kung din sila magpatindog kay mga squatter lang ni. Okay. So may problema pag gali magluwas sabi butang ta may financial assistance ang city. Ang problemahon pa is kung diin sila ibutang lugar. Amo na problema ta Subong. So Mayor, as of now mga ano na lang kadamo ang nabilin sa aton mga evacuation centers? Ano kadamo nga pamilya? Kagina as of 9 a.m. mga 400 plus, almost 500. Ang ara pa sa evacuation ara center? Pa sa evacuation center. Okay. So, hulaton. Kaya ang iba nagpuli, amo nang nabili na lang. Okay. Sa mga 400 to 500 pa ang nabilin. Oo. Damo pa man gali, no? Ang iba hindi pa kabalik tungod nga may taas man tubig sa ilang lugar? Medyo siguro hadlok pa na sila magbalik. Kaya ang ibante wala naman balikan nga balay, no? so anyway, Mayor, I know busy ka dira. Thank you for giving us your time. Bisan Domingo tamahimo kinanglano ng serbisyo sa aton nga pumuluyo, no? So gani man ginsudlan ta ni te trabaho og ita ni. Gani man, no? So Mayor, salamat gid for your time, ha? Kag good luck sa aton dira nga mga bulhaton para sa aton pumuluyo sa siyudad sa San Carlos. Salamat gid Action Boy.
Yes, okay. Mayor Renato Gustilo sa siyudad sa San Carlos, gulpi man, no? Amak mo nga ang tubig. Pumiro, diri lang kita iya sa 3rd District, oh. Silay, Talisay, sige, okay. Silay, Talisay, Ibi Magalona, Victorias, sumong nalambot na San Carlos, no? Okay. I-check naton ang si Action Brian Morden ato sa San Carlos, din to di siya sir, may natipag nga mga porsyon gali sa San Carlos. I don't know si Action Brian kung pwede siya maka-file sa report. Try natin si Action Brian kay nagapatigayon subong sang clearing sa mga lugar nga may natipag nga duta, no? May mga parte dira kay ang San Carlos, part of that mga nabukid nga bahin nabukid nga portion, no? So may natipag nga dalan o duta dira kag nagapatigan siyang clearing, no? Nagapatigan sila sa si Action Dorsal diri katani o para nga makakuha naton diri kung pare ka report si Action Brian. Posible may mga unpassable, no? Hindi malabayan nga mga area dira sa siyudad sa San Carlos. Okay, si Action Brian on the line. Action Brian, good morning. Yes, Action Boy, no? Nag-report kita live sa Sinimatinion diri mismo sa siyudad San Carlos. Ikot diri sa lugar gid nga diri ginatambaan Action Boy sang baha kagabi. Amo ning lugar nga ginatawag nila nga may suba nga Villarante, Action Boy. Villarante. And Villarante nga suba sakop siya sang barangay 1 mismo. Ang lugar gid diri nga gabi may pinakadamo sang mga tawo diri nga ginpang rescue, Action Boy. Kay mga halos puloy. Ang mga puloy diri, Action Boy, sa lugar nga ginamtangan ko subong. Mga dalagko ini nga mga puloy-an do ka si subdivision mag Action Boy pero dalagko mga puloy-an babaw dalom. Pero ang sa dalom sang ila puloy-an, Action Boy, kagabi hindi nagid ni mapuslan pa bangod sa pagsulod sang tubig halin sa suba. Plus Action Boy nga pagsulod sang tubig kay kilid sang suba na diri may ara sang mga duta na diri nga na file kay ang tuyo sinitani antes para man ang baha, Action Boy. Kikwan ini siya mo, ibutangan tani sang pika-pika, ginpaubra sa alkalde, nga butangan sang pika-pika. So, nag-abot ang baha, so ang tanan nga duta, nga gin-file diri sa may nasambit nga kilid sang suba. No, was out? Oo, wipe gin man siya na ubos, Action Boy. Pero halos ang tanan nga duta kagtuman kadalagto nga mga kabatuhan na amoning inanod gid sang tubig, Action Boy, sulod sa mga tagsa-tagsa ka mga puloy-an diri sa nasambit nga area, no? Sinisabit nga area. Way sang guwapo nga puloy-an di subong kay kun ang area sudlon tadi ka mga tahom sa mga puloy-an di subong, pero subong, Action Boy, hindi mo maintindihan ang sitwasyon. Ang mga tao di subong mansig-mansig panghimos sa ila sini nga mga puloy-ana. Despite, Action Boy, nga inang padayon ang tulo sang ulan sa sini nga mga tinion diri sa nasambit nga area. Kag ang tubig diri sa baybay subong ginapanilagan nila, Action Boy, kay sakto to hambal ni Mayor bag-ulang nga bisan waay na sang kusog nga ulan diri sa syudad, pero nagasaka yang tubig, Action Boy. Nagatulo tamwa diya sa Kalumdio. Dalagi, Action Boy, kay sakay ko di subong sang apon gin rangkang istorya, Action Boy, isa sa mga biktima sining baha kagabi pa lang ang akon sinay pamilya, Action Boy mo. Gani man. Pamilya kay ang balay nga ginamuno kung ari gid sa corner di sa kilid sang suba, ila gid ni Mrs. balay nga original. Sila giding una, sila giding natamaan gid kagabi nga tiga sala man ng espiritu pangita tabang kagabi. Kay hindi na sila kagwa ang tanan nga mga salakyan di, Action Boy, nga ari di kagabi nagsalaylo na ni salain nga porsyon sang ginaparkingan nila sa mas mataas-taas na lugar. Hindi po, Action Boy, nag-alalanod. Gali, ginpanganod.
Isa sa naanod ang duhagid ka amon isa ka salakyan kagang kay ugangan diyo ti lain na ning sistema nila subong sa duha ka salakyan Nalapawan ang mga salakyan sang tubig. Action boy kundi ako niya gamay-gamay ng isa halos katunga sa lawas niya puno na sa sublan ni sa tubig. Ang pick up sa akon nga bayaw sagwa na parking, subong lain na nga lugar ang ginaparkingan niya. Kaya ginanod? Action boy, inanod siya. So, may mga salakyan, Action boy, bisan ara sa sulod sang compound mismo, nga hindi na nibot kung mapaandar pa ni, kung maandar pa ni, hindi ko ma-explicar Action boy, no? So, amo na, subong may, kadamo, mga may ara sa mga puloy-an nga nubo-nubo with Action boy nga ang halos katunga sang ilang sining balay dire Action boy puro na ni mga lutak ang sa mga dingding nila no Both silingon ang tubig naglambot na sa amo nga level. Yes, Action boy. Kay sa kagabi lang sa speaker ni Mrs. sa ila sa puloy-an ang tubig sa sulod sang puloy-an nila medyo taas sila ara sa mga tagahawak Action boy. So kung manaog ka to sa level sang karsada, lapaw ulo na sang mga bata nga nag-edad bitag 12 anyos Action boy. Oh, okay. So dalom nagit sa katama. That's why kagabi, why gid sila nakagwa kay ang rescue nga nangayo ko tabang kay mayor nangayo makitabulig sa police. Hindi makapenetrate Action boy kagabi. Bangod nga ang tubig, kundi galinaw siya, hindi normal nga linaw Action boy, kundi may baskog nga dalugdo nga dala. Delikado. Delikado siya, kay kung magwa sila, anuron sila sang tubig Action boy. So, amo to nga nagpabilin sila sa sunod sang puloyan, apisar nga ang ilan na lang ginahulat to, kung magsaka, gin man ang tubig, may plano na to sila, nga ang mga tao nga magbuslot ang iban, sa atop nila, ang pinakalas na lang nila nga mahimo nga magbuslot sa atop nila kag dito sila magsaka. Kagabi mismo ang PNP na istorya naton, hindi sila basta-basta makasulod Action boy kay hindi masarangan ang tubig sining nasambit yang nga area. So sinimat niyon may mga clearing operation na dire. Action Bray, mangkot ko, first time na natabo sa amo dira nga lugar o nagakatabo rin na dira nga daan? According sa mga may edad-edad Action boy, na istorya ko kagabi, kay dire sa mga layo na nga porsyon, mga 24 years ago na ko noon nakaligad sobra pagani. Sa may natabo man din nga amo man pero mas lala ni subong ikumpara mo sa una to nga baha Action boy. Okay. So ang ginaspekar ko dire sa may babaw lang nga porsyon. So sa lulaing area pagit sa uluunhan sa puloy-an nanday ni Mrs. namon dire katiban nga mga kaiping mas may nadalom pagito nga lugar nga amo to ang nataman pag Action boy nag-ilistar to. Amo tong mention kay na ni Mayor Gustilo nga inang kwan na mga utod kang gistar sa mga informal settlers Action boy. So isa to sa ginatutukan gid subong nga iban tuway pa sila formal nga balikan gid nga mga puloy-an. Kay way labot nga tuman ka higko, tuman ka damo mga duta, bato, mga basura halin sa bukid Action boy, hindi pa sila tansyado sa tubig kung masaka o kung hindi bangod sining padayon nga nagatulok-tulok nga ulan diri sa syudad. Kag makit-an man dito sa bukid nga porsyon Action boy nga nagalagom lang gid nga nalagom sa sining nga mga tanimaan. Nga nag-ulan na gihapon sa nabukid nga porsyon, no? So, pagpadulong naton, actually kagabi pagpadulong naton nakalabay kita sa may inablang ginatawag na Action boy nga Dukok-Dukok, Barangay Rizal. Kuha na siya mo ng dulhugo na siya going to San Carlos City. Kaya ginisip ko, guro may masobra 5 ka landslide ang nagluntad sa nasambit nga area Action boy. Okay. Oo, so kagabi, so, pagbalik ko ang dalan malabayan, hindi? Kang tulo temprano, Action boy, pasabol pa siya. Okay. Pasabol pa siya. Tapos nag-untat kadali, may kinahingagaw nga may ara sang mga nagpangutod na sa mga tao, sa mga kahoy nga nagkalatumba. So nagpasabol naman siya liwat pagpuli ko gabi, mga alas 12, Action boy, maagya naman siya. Okay. Sidi nga aga, nagbalik naman ko gindugangan pag nila ang clearing operation sa nasambit nga lugar, kag may mga personal na sang DPWH nga panglimpyo subong pero amo na
abiso lang sa mga motorista Action Boy, mga nagamotor nga magpadulong di sa San Carlos, Subong. Samo sila nga mga lugar maghalong gid kay inang bato-batuhon bala Action Boy halin sa Bakyas. Pwede ka Action Boy ma-slide kung hindi mo matansya ang imo sini nga dalagan nga may mga likuon nga mga lugar. So kadelikado gid kaayo. Amo nga lugar. Ang ginmono mo kay inang Don Salvador Benedicto, may isa ka taytay to kahapon Action Boy nga stranded man ang mga salakyan. Don Salvador na Action Boy sumaka ang tubig sumaka ang tubig sa taytay na gid mismo Action Boy. Grabe ba kapinsar ko gani nga siling ko bukid ginabaha do ka sumaka ang tubig sa anong ginatawag na Ansuan Bridge na tawag nila mo Ansuan Taytay dira na sa may Barangay Pandanon Don Salvador Benedicto. Okay. So subukid na siya katama Action Boy pero na-stranded ang pila ka mga salakyan sa mga pila man ka oras, dila ko tansyado, oras o kung minutos. Pero dalawig-lawig ito kay hindi sila makalabay sa taytay nga ina kay ang tubig lumapaw na da sa nasambit nga taytay. So pagkatapos lapos ang tubig naguluhol pa ang nagkalabilin doon sa tanan mga dalagko nga mga kabatuhan Action Boy. Amo nang taytay nga daw boundaries ang Murcia kag Don Salvador Benedicto? Hindi Action Boy, dalom pa to gani. Ari na gini sa babaw sa bukid na gid. Sa babaw pa gid dyan? Oo, magsaka mo na sa kinamention mo na nga boundary nga welcome Don Salvador. Amo nang Pandanon Bridge siya. Oo. Ang dason siya nga taytay. Ang dason siya nga taytay. Ang dason siya nga taytay nga dira na gid sa may pinakatap kung naling ka sa Pandanon, pinakatap na siya nga porsyon. Gani, oo, babaw na gid na. Oo, sumaka ng tubig sa buhay, umalwak siya. Purti ba? Tinangatay-tay, kikilil nakibot man gani, ang mga pumuluyo man sa sila nga lugar, kung nga ang sumaka man ang tubig. And then, nakalabay ko sa sining mga Tinion Action Boy sa isa ka taytay diri sa Kuan, isa ka taytay diri sa may area sang San Carlos, inang pinakalas nga taytay halin ka sa Bacolod. May damo sang pamalay to sa buong Action Boy nga atop na lang yang makitaan mo. Atop na lang makitaan mo kay aras sa kilid sang taytay. So nakulapan gid sila, atop na lang to, magbalik ko karon dugay kay makuha ko to sang litrato Action Boy. Sige gyapon baha. Pila ka taytay na labyan ko kay Action Boy gabaha lang gihapon sa sininga mga Tinion apisar nga naguluhol pa na ang ulan Action Boy. Dako gid gali ang volume sang tubig gali no, dako gid ang volume sang tubig kay ang kun tan-aw naton ani mga taytay nga na-mentionar nimo. Dalom ni siya mo, ang kuan bala daw taas ni siya kay ang tubig bala ang sapa dira ka ang ginabutangan sa taytay daw ka atos dalom bala daw kalayo. Yes, Action Boy, sakto gid Action Boy anang ginamuno mo naton magulang nga Ansuan Bridge na, hindi man na bag-o sa akon. Dalom gina nga taytay Action Boy. Medyo gamay lang siya pero for the first time sinibalaan ko na umawas ang tubig sa sining baha nga nagluntad kahapon sang hapon Action Boy. Gali no, may imagine ko kung nano kadako sang tubig nga sang volume sang tubig mo kay mga malambot pang taytay, malapaw pas taytay, may imagine ko lang nano kadako sa volume sang tubig mo. Yes, Action Boy, sa pagid ka taytay nga I don't know kung familiar ka sang Barangay Bunga Don Salvador. Maghalin ka sa Bacolod Bunga, manaog ka pa San Carlos, may first nga dako nga taytay na sa may uluunhan of the Lom. Subong paglabay ko ang tubig, guro mga duwa naman lang guro kanitros mabunggo man sa taytay Action Boy. Taas man na taas man nga taytay da. Taas mga taytay may suba na da mo. Subong nalabyan ko mga isa na ko oras sa kalabay to, ang tubig nagasaka man sa siling mga Tinion, ay doon to kung gisaka na siya or gapanaw kay naglabay man ako na pundok kadali. Pero kita ko, hindi na siyang normal nga tubig nga masami naton nga makitaan nga nagalabay tada kay kalayo lang gid kadalom lang gito mo. So kitaan ko lapit na siya mga isa ka dupa kag tunga na lang mabunggo naman siya sa Taytay Action Boy, no? Amo na. Tapos, amo na, ang sitwasyon subong, magdulhog ka di pa San Carlos na sa pinakalaang lawig-lawig, giniblang bukid. So, kung mga motorista apat ruweda man o kung duha, maghinay-hinay, gidi kay kadelikado, Action Boy, kadamo, balas, nga nagkalalad to sa tunga sang dalan, halin sa Bakyas, nga nagkalatiphag. Kag kung hindi ka makakalang balas na, medyo, ang kwa na, medyo lunangon pa na Action Boy, no? Di ba? Medyo lunang na siya eh.
lunangon siya, kag mikot-ikon bala siya, kag medyo may bato-bato, ma-slide ka ni, bisan prinuhan mo na kung dasig blagan mo, mabulasot ka na action boy mo. Ma-slide ka. So, kadelikado kay ang mga likuan di, kung lumapaw ka dito kay puluton sa dalom malalapaw ka. So, dapat maghalong-halong sila, no? So, karon diri sa, ari pa ko subong diri sa siyudad sa San Carlos, ang sitwasyon di subong, mga lugar nga nabahaan, may mga bakho na di, may kung ano na lang ang mga equipments, diri ang himo subong among pagkuha sini mga balas, ini mga bato, mga kakahuyan, action boy, kag amo na clearing operation ang ginahimo sa siniya nga mga tinion, no? So manang sulo sitwasyon diri sa siyudad San John Carlos, amo na ang pinakamayo na nga balita kay daw wala iya sang mga sang kasualidad ining nasambit nga baha nga nagluntad kahapon. Kaya mo nagaling, kadamo sa mga example ko lang ilan ni Mrs. o Bosgit ang naluwas sila, TV lang, action boy. Pero okay man lang sila tanan? Hello, yan action boy. TYG sila yan nakagwa kay na-trap din sila, pero pag gulaw-gulaw, amo to nakapalagyo sila action boy. Pero pagpalagyo nila, tubig taas yapon kayo. Napo sila. So halos na nakapalagyo man, tiyan mo nagaling, malaton gamit malang na, makitan ta malang na. Pero mo na daw maluoy kagit. Kay tanan nga gamit nila lutaw gid action boy hindi gid puslat. Mamakli na lang na sila. Gati para subon. So muna may na kay gamit ang nahalitan hindi ka buhi Yes, action boy. Amo nang pinakamayo gid nga balita da. So manang report naton gikan diri sa siyudad sang San Carlos, sa Action Brian Morden nag-report una sa balita sa action sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action Brian Morden sa atong sining latest update no sa sitwasyon dito sa San Carlos, lakip na ang sitwasyon sa Don Salvador Benedicto sa sining baha, pagtaas ng tubig. Do ma-imagine ko bala kay pero may makita dira nagalabay, ma-imagine ko bala ini mga taytay nga tag-as ni siya nga taytay mo butsiling mo masin kita tag-as nga taytay. Ang distansya sang taytay sa suba o kung sa sa suba dira ya daw kadako daw ka laba ba kalayo lang distansya nga kung magtaas siya kag mag-alwa magsubra pa sa taytay, meaning to say pertigid ang volume sa tubig, no? Pertigid ang volume sa tubig. Again, sulito naton mga ka-action ang ining aton nga panumdum, no? Reminder sa aton mga motorista, mga nagabiyahe. Mag-agi kita sa Don Salvador Benedicto pagkadto San Carlos o San Carlos to pagwa dira agi Don Salvador Benedicto, andam lang kita, halong kita sa mga dalan tungod sining mga nagalatipag dira nga mga duta nga ti madanlog ang aton kasubong nga dalan, halong-halong lang kita sa pagpadalagan sa aton nga mga salakyan, no? So salamat kay Action Brian Morden, salamat kay Mayor Renato Gustilo, kag of course aton mga bisita kay na si Project Supervisor kag Acting General Manager sa Seneco, Attorney Danny Pondevilla. Mga ka-aksyon, ninyo mga diyan aton sining pagpangalagad diri sa kapihan sa aksyon, no? Good morning lang kay Ernst G. Daw hindi na mo nga kalatabo ko no sa bukid ginabaha na daw hindi na to mo daw nga kalatabo no. Bing Claridad Tan, Ruth Kozawa dira sa Tokyo, Japan. Good morning. Jerome Espeliogo, kay Phil Alunsagay, sige, kay Pilton Lipura, sa tanan nga nag-upo diri sa aton. Salamat kita sa masunod nga Domingo diri gyapon sa kapihan sa aksyon. Ang inyo lagad Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.